Morning edition. Finalist. Dinalaan sa mga balita lokal, mga nagdaog nga kandidato sang Asenso Bacolod nagpanumpa na kahapon nga adlaw. Implementasyon sa curfew hours sa Negros Occidental pagkakakason umpisa sa bulan sa Hunyo. Sa balita nasyonal, ikaduha nga COVID-19 booster shots para sa mga senior citizens kag health workers ginumpisahan na sa Pilipinas. BBM ginpangabay ni Duterte nga padayonon ang away kontra ilegal nga droga. Sa balita international, Putin handa nga magbulig para may nakawa na paglaptas ang krisis sa pagkaon. Balita sa sports, Celtics isa na lang kadaog ang kinanglan para makasulod sa NBA Finals. Balita entertainment, BTS ginimitahan ni US President Biden sa White House. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ang anom kung bagay nga dapat tandaan sa matuod nga nagapalangga. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, o kung ang balita lokal, pagkarapos lamang sila. Ang bal. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes. Again, welcome mga ka-aksyon. Diri sa Action Balita Morning Edition. Karong adlaw, Mayo 27. 4 days to go na lang. Tapos na ang bulan sang Mayo. Tapos ang bulan sang... Kag 4 months na lang, Action Boy. Wineb. Yes, whenever na. So, Subong whenever lang anay. Subong wineb lang anay. Ah. Kay 4 months to go before. Ang Bare months. Yes, Bare per months. months. Muna siya ang... abi ko na ganito. Labi no sa san o natarog December. 4 months naman. 4 months kay December. Doon kalayo. Kuman kay bare months. Per months. So we have June, July, August, June, July, August, 3 months na lang. 3 months na lang. Oo, after sining Mayo ni, mga 3 months na lang. June, July. July, August, September. September ka 4th na yan. 3 Okay, months na lang eh. 3 months na lang. Dali na lang gali mag whenever. Whenever lang anay subong. Tapos punan ta na daso ng ever. Thanks, sir. Swerte, no? Good morning dira kay Nene Sanchez Parcon. Sa kay Teresa Linaha Kayaw. Morning man. Lito Dayap. Sol Lama Barnacha. Thanks God it's Friday. Sawadee ka. Sawadee ka Bacolod. Sawadee ka. Elvira Hilugo. Kay Kurt Nathaniel de la Torre. Good morning man. Maulanon nga aga. Monitor lang sa Purok Duluna na Sienda Guba. Central Maaw. Homa Lumena. Maricel Isok Alunsabe. Good morning kuno kay Hope sa Budugo nga nagaupod monitor kay mama niya sa Hacienda Conchita sa La Castellana. Alagad Kevin Henry, mga man sa imo dira sa may banwa sang Hinubaan. Good morning man sa imo. Cold morning gid man sa suwong, no? So ang greetings mo hindi good morning, cold morning. Cold morning. Namin ka on ramen, Action Boy. Yes, Nisen. Hindi, gusto ko ramen nga authentic. Authentic. Jadi na mabakal. Di baklanta ka. Andaman mo. Tiyo, ang daan. Kaya food nagbulagan. panda. Yung kaya subong. Nagbulagay nang si Liza Valdez kay si Kiefer Ravena. Gani mo. Alam mo na ko, no? Pero kapangayos lang sang privacy. Privacy. Okay. Sad. Sige lang, ang magandang life parang buhay. Okay. Tingin nga sila privacy kung nila ilang kung i-privatize na nila yung ilang relationship. Privatize. Do kon Duba siwa. Jane Elio, morning man, kay Melili Oligo. Bebe Gregorio Yulo at Kim Eriman. Ano to nakita ko sa kanya man? Ang ano? Atong parte sa Solgen to man.
Oo, ato kita kay about kay ano. Ano to si, True to life to. ano to si BBM man ng way mabatian ang pamangkot? I or don't know lang. way sa kaya insindi ko nung soldin. Doon di mo ko magpating. Di ba yung pating, hindi ka chindi action boy Oo, kay san. Basta na misheard niya lang bala? I think. And do wala Solgen. nagano gid sa iya nga ano dayon. Na may Solgen, social welfare. Anya social welfare? Solgen. Basta kung nawawala sa na misheard niya lang bala. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa track na ang alas 7. Sa ato na update sa lakat sang panahon. Kasarangan tubtub mabaskog nga pag-ulan nga may panaguob kang mabaskog nga hangin bangod sa thunderstorms sa mag-aapekto sa Negros Occidental, laki especially ang banwas ang Murcia kay siyudad sa Bacolod. Sa din magalawig sang 1 tubtub 2 ka oras kag posible makaapekto sa mga kaingod nga mga lugar. Ginapanugyan ang tanan nga maghalong ka maghimo sang precautionary measures sa posible kalamidad nga magluntad kaangay sang flash floods kag landslide. Padayon man nga mag-monitor para sa dugang nga mga update sa aton nga mga kaaksyon. Angot karon sa lakat sang panahon ang ining intertropical convergence zone ang nag-apekto naman sa Mindanao, ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang ITCZ. Mahinay tutub kasarangan nga hiyop sang hangin. Gikan na bagatnan padulong na bagatnan nakatundan ang mabatsigan sa isla sang Negros. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Nagapanumpa na ang napulo ka managdaog nga kandidato sang Asenso Bacolod sa atubang ni punong barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang Airport sa siyudad sang Bacolod kahapon Huwebes. Nagpamanumpa si Mayor-elect Albe Benitez, re-elected Congressman Greg Gasataya kag 8 ka managdaog nga konsyal sa idalom sang ilang nga partido. Sa Facebook post ni Benitez, ang barangay Singkang nagatag sa dako nga abanse kay Benitez ngayara sa 5,662 ka boto, samtang si Gasataya ang may abanse naman nga 7,247 ka boto batok sa yes ni Kasumpong. Sa acceptance speech ni Benitez, iyagin pahayag nga mag-umpisa na ang promisa nila nga pagbag-o sa Bacolod. Madumduman, una na yung pag ni Benitez nga ila pagkatrabaho na magtuman sang 8-point agenda nga ilagin promisa sa pagpangampanya sa una nga napulo ka ako na sa una nga isa ka tos ka adlaw sang ila nga pagpangalagad. Nagpanumpa ang mga nagdaog nga kandidato sa Banwasang Kawayan kay Governor Bong Lacson kahapon niya adlaw Huwebes. Inianggin pangunahan ni Mayor-elect John Ray Tabuhara kay Vice Mayor-elect Ana Liza Soriano. Nagpanumpa ba ng mga incoming Sangguniang Bayan members nga Sunday Sami Habagat, Rico James Tabuhara, Carlos Sumugat, Ernie Magbanwa, Angelic Sarmiento, Romulo Mumbay, Joselito Helvosa, kag Vicente Perez. Si Tabuhara ang isa sa kaalyado ni Lacson sa Nationalist People's Coalition kag Love Negros. Samtang nakakuha naman sa isa ka seat sa Kongreso ang abang lingkod representative matapos nga formal gin proklamar sa National Board of Canvassers sa kahapon sang hapon Huwebes. Si Congressman Stephen Paduano ang first nominee sang party list nga nakakuha sang malapit 300,000 ka boto. Sunod kay Paduano, ang siyudad sa Bacolod naghatag sa iya sang dako nga boto sa naligad nga Mayo 9 nga eleksyon. Samtang ipahag ni Paduano, committed na sila nga suportahan si Presumptive Speaker Martin Romualdez nga pakaisa ni President-elect Bongbong Marcos Jr. Si Paduano ang nagserbi nga minority floor leader sa 18th Congress. Isa lang kasi, ang boto nga nakuha na to is almost the same, no? Compared to last election, mga almost 300,000 votes. 300,000 votes, no, ang nag-support. Okay. Ang kabayan sa pahayag ni abang lingkod Representative Stephen Paduano. Ginmando ni Governor Bong Lacson kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang imbestigahan ang gulpi nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ini matapos ma-record sa Provincial Incident Management Team kon PIMT ang 19 ka bagong kaso sa PETSA nga Mayo 25, 2022. Ini amo ang pinakamadamo nga bagong kaso subong nga bulan sang Mayo. Ginsuwestyon ni Lacson kay Tumimbang nga kon pwede liwat ipaidalom sa testing ang 19 ka mga nagpositibo. Nagasalig ang
gobernador nga ang gulpi nga pagsaka sang kaso ang wala sang kaangtanan sa pandam sa mga health authorities nga pagsaka sang COVID-19 cases duha ka semana matapos ang Mayo 9 nga eleksyon. Sa record sang PIMT Mayo 24, 2022, isa lamang ang nadugang sa kaso o kung sa bagong nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 13 ka mga aktibo nga kaso. Apang sang Mayo 25 nagdangat na sa 19 ang bagong nga kaso nga nagresulta sa 31 ka mga active cases subong sa bugos nga probinsya. Nagligad nga Mayo 2 ginpahayag ni Dr. Rahindra Yadav, acting WHO representative to the Philippines, nga dapat magpreparar ang publiko sa posibleng nga pagsaka ng COVID cases bangod sa mga election-related activities. I talked to Dr. Tumimbang. He will have it investigated. No? In fact, he wants to do a retest. I just await na lang kung ano ang outcome sa iya plan. Si Governor Bong Lacson. Pagkakasuna ang implementasyon sang curfew hours sa Negros Occidental umpisa sa bulan sang Hunyo karong nga tuig. Sunod kay Governor Bong Lacson, madamo sa mga negosyante ang nagpangabay sa gobyernong provinsyal nga kung pwede dulaon ang curfew bangod sa padayon nga pangnubok sang kaso sang COVID-19. Duha man ni Lacson, pabor man ang mga alkalde sa bugos nga probinsya sa mga plano. Una nga curfew hours sa Negros Occidental ang inpatuman sumugod las 8 sang gabi tungod las 4 sang kagahon. Apang samtang nagalawig ang mga binulan, ini ang ginpanubuan umpisa las 10 sang gabi kang pinakauli among las 12 sang tuwang gabi tungod las 4 sang kagahon. Nagapabilin sa gihapon sa 7 ka mga banwa kay syudad ang yara sa Alert Level 1, samtang Alert Level 2 naman sa ibang pang lugar sa Negros Occidental. Effective June 1, we will go back to first the 5-day week work, and yes, we will lift the curfew also. Well, there's this time it's more of the clamor, no? Especially from the business sector, that it's about time that we lift the curfew. Wala na sang libre nga sweeper flight nga ga-provide ang Overseas Workers Welfare Administration akon OWA para sa mga OFWs nga nagapauli sa syudad sa Bacolod umpisa Hunyo 1. Ini ang ginkompirmar ni Councilor Israel Salanga base man sa komunikasyon nga iya nabaton gikan sa talatapan sa among ahensya sa National Damlaglang. Suno kay Salanga halos nagbalik na sa normal nga sitwasyon ang pagbiyahe sa eroplano sa bilog nga pungsod bangod sang na-maintainer kag padayon nga pagnubo sa kaso sa COVID-19. Dugang pa ni Salanga bangod sila nga sitwasyon, mahimo na nga makapatigayon sa connecting flights ng isa ka OFWs nga luyag magpauli sa syudad pagi sa ila personal nga pagbayad sang plete sa mga domestic commercial flights. 2 days ago, nagpagwa sa memorandum through Hans Kakdak, ang director ng OWA National, nga starting June 1, i-lift na huway na sa bali, hindi na nila pag-i-offer, special case na gid lang, pero back to normal na, huway na sang libre nga sweeper flight, no? Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Israel Salanga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Ikaduhang COVID-19 booster shots para sa mga senior citizens kag health workers ginumpisa na sa Pilipinas. Samtang BBM ginpangabay ni Duterte nga padayunon ang away kontra droga. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20...
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. O sige, Maria Luz Guerra. Morning sa imo dira. Mario Tanhay Talaban. Ano ni Leo man? Basi tupad balay. Pagbalay, parinti, pareho lido eh. Pareho pa dito. Talaban eh. Sige. Sige, ikaw naman da. Good morning, man. Kay Mili Lioligo, good morning sa imo. Ginatamyaw niya siya. Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky Diagdo, Noel Amar, and Alex Monteza. Good morning. Dahil na magbato malabago, good morning man. Si Christine Menyes Villalobos, ara man siya. Good morning man kay Robert Roma. Ginatamyaw niya lang kuno si Helen Ledesma. Naga-monitor siya from Isabela. Thank you so much kag may aga sa tanan nga taga Banwasang Isabela. Yes, so mga taga Isabela dira kag ano to kanin so natong ito lang may pizzahan bla to. Nalipat ko kung ano to ngalan sang sang Gabaliga pizza. Nga pagkadto ni JM wala sang pizza. Ay kalain. Okay lang na siya. Kasi sila tabuan lang. Kuhan sila guro day off at that time. Pero wala mo nagkadto ka sa woodfire bla day o sirado man. Gani sirado man. Kay Sila, day way off. makabalik liwat ba? Sige lang, makabalik ko to liwat. Makabalik ka gid siguro doon mo gid kay every Monday man na sila kuno si Ramo. Oo, every Monday gadi. O ko bi kabalo nga kung Monday. Usually bi mas gumabal ako pag kung mas maintindihan ko pag kung sira kung Sunday. No. Or Saturday. Pero kung Monday, kaya mo gid man ang iba, di ba? Kay bot silikon kung Monday do amo na ilaya nga rest day. Okay, balo ka. Kay ang Sunday sa kuay, Kuay, ay wala sang obra. Ang weekend sako mo. So pagka Monday pahuwise lang. Pero usually sa mga businesses bala nga mga kapin pa ka mga gabi nga mga business, pagka Monday pahuwise lang. Sige. Okay. Sige. Sa mga nagapangapedra sa kailani nga kapihan da sa may dingan nila sa nalipat ko anong utan la. Ha? Ang utan ng ginautan. Anong utan man? Kalubay ano sila sa pinit. Kubay. Kalubay. Kalubay. Sa may bago. Okay. Sa puro kalubay. Puro kalubay na sila. Dahil kay kalubay doon sa kamatis na mo. Mang kamatis aran de sa gadalan niya. Good morning dara sa inyo kag sa DK Kapihan sa La Carlota. Ay mga taga La Carlota, may na-meet man ko mga taga La Carlota last time. Nga ti mga listeners man naton, galing kay wala ko makuha ngalan o may ma-text man kuno sa akon kung sino to sila ti galing kay wala man naka-text. Basi sa ako.
Gani man. Marjorie Celestial, good morning man sa imo dira. Sa kay Jertel Luhumayaw. Ari na si Jertel, Kaya siya. Good morning. Musta ka na, Jertel? Jinky Rose Coscoluela. Roskilio. Good morning ka no kay Morning. Toto Nathan. Oo. Maulanon yung morning, yes. As in, ako namin So, ito. halong-halong gid sa mga action. Kanami kontrol na, kanami do tulog basta gaulan, no? Gani. Tani, pwede lang tadiya katulog yan, no? Ay, hindi tadiya pwede katulog yan. Naman kung gaulan-ulan da, no? Gani, tani pwede Tapos lang na mabugtaw mo yan. bala, bisan ang pamahaw mo lang daya may ang imo may kanong tapos may uga ka kag may May danggit ka lang tabi, scrambled egg, Si tapos Mayor Maymay, spam. wala way ka nag-order kay Mayor Maymay? Ay, wala. Order. Nag-order ka, Wala man gani. Ate. Ano mo yaman? Kaya daw may mga kwanto si Mayor Maymay mo, may mga danggit, may Ay, mga Ay, lukos, sana nga uga, all. may mga tinabal, halin sa istansya. Oo. O sila ni Jertel, okay lang, malipayon man. Namian ko kay malipayon, gid siya action boy. Amo na importante da. Ang mga ugato ni Mayor Maymay to, halin to sa istansya. Oo, ti wala kita da mayo. Ti may mga danggit. Ano pa gito Damo man? to nag-order siya. Damo to nag-order. Oo. May May gusto mo. na lang ko nagduga. Ito ka damo naman. May gusto mo order makuro ay. Order tapos ako pa lang ko. Ipadulog. Ikaw lang tumas sa makwa. Sala Castellana. Hindi pwede diri sa Bacolod. Doon kalayo aw. Doon kang igasolina ko. Doon ako na bakal ko na lang. Ay, Si Leo na lang guro mo orderan tay. Pwede. Gina eh. May padala mo lang na iya mo. Padala mo na iya. Sige. Sige. Tanaw Order ta karon. isa. Standby na sa aton mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video Yan na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Nag-umpisa na ang Pilipinas sa paghatag sang ikaduha nga COVID-19 booster shot sa mga senior citizens kag health workers sa ceremonial launch sa siyudad sang Mandaluyong kahapon nga adlaw Huwebes. Nagbaton sa ikaduha nga booster dose ang Mayor Benjamin Abalos Sr. kaupod ang 3 ka medical frontliners kag 3 ka senior citizens. Ang health workers ang nagbaton sang homologous booster o kon parehas nga brand sa una nilang booster shot, samtang mga senior citizens ang inatagan sang heterologous shot o kung lain sa una nilang booster brand. Una aging rekomendar sang Health Technology and Assessment Council ang ikaduha nga booster jab sa mga medical workers kag senior citizens. Base sa rekomendasyon, ang Pfizer kag Moderna vaccine ang ihatag 4 ka bulan matapos nabaton ang unang booster dose. Ginpahayag ni President-elect Bongbong Marcos Jr. nga ginpangabay siya ni outgoing President Rodrigo Duterte nga padayunon ang gyera kontra illegal nga droga sa kaugalingon niya pamaagi anti sa Mayo 9 nga eleksyon. Suno kay Marcos, ginpahayag ni Duterte nga importansya sang sini nga kampanya bangod maging miserable ang kabuhi sa mga pamatanon kag maapektuhan ang kabuhi sa mga tawo. Sa nibaluan, ang Duterte administration ang nagapangatubang sa posibleng investigasyon sa International Criminal Court bangod sa ginalegar crimes against humanity bangod sa gyera kontra illegal nga droga. Samtang ginpahayag man ni Marcos nga nagpangayo man sang pag-insyende si Duterte sa iya angod sa pag-usar sang kwarta sang gobyerno para sa 500 pesos nga bulanan nga ayuda sa mga pigado nga pamilya. Bukas naman si President-elect Bongbong Marcos Jr. kag wala sa problema sa iya kung si outgoing President Rodrigo Duterte ang mag-aupod sa iya administrasyon kag mangin drug czar. Suno kay Marcos kung luyag ni Duterte, bukas ini sa posibilidad nga mag-upod sa iya panggobyerno bilang drug czar. Apang ginklaro ni Marcos nga wala pa nila ini matalakay sang outgoing chief executive nga madugay na niya nga kilala, halin pa sang alkalde pa si Duterte. Ginpahayag ni Marcos nga nagpangabay sa iya si Duterte nga padayunon ang iya prioridad nga kampanya kontra droga. Una na ginpili ni Marcos ang bata ni Duterte nga si Vice President-elect Sara Duterte nga pangunahan ang Department of Education sa iya administrasyon. Ginpahayag ni President-elect Bongbong Marcos Jr. nga kalimtan ang nakaligad. Niyang sabat ni Marcos ang ginpamangkot angot sa isyu sang korupsyon sa Bureau of Internal Revenue kag Bureau of Customs. Sa press briefing, Huwebes, ginpahayag ni Marcos nga iya lamang lagson ang mga personalidad nga involbado sa korupsyon sa idalom sang iya termino. Suno kay Marcos, wala sang lugar ang korupsyon sa gobyerno. Nagpasiguro naman ang Philippine National Police nga magapatigayon sila sang maidid nga investigasyon sa paggamit sang water cannons agud nga mapahalin ang mga nagaprotesta sa proklamasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte. Sa statement sang PNP, mahimo sila sang full report angon sa nasambit nga insidente. Naibaluan na pulo sa 300 ka mga nagaprotesta ang nagkalasamaran matapos nag-usar sang water cannon ang kapulisan sunuman sa aligasyon sang Anak Bayan, Bulacan. Samtang ipahag naman sang kapulisan nga ginsipa sa mga nagaprotesta ang shield sa mga pulis rason nga nagamit sila sang water cannons. Magapagawa sang 20 milyones pesos ang Commission on Elections para sa dugang nga bayad sa mga miyembro sang electoral boards. Ang dugang nga bayad ang para sa overtime sa mga nagserbe nga EBs. Suro kay COMELEC Commissioner George Garcia na aprobahan ang dugang nga 2,000 pesos nga honoraria sa mga duty o sa mga nag-duty nga naglasobra sa alas 7 ng gabi bangod sa mga naaberya nga vote counting machines kag SD cards. Nibaluan nga 2,038 ka mga polling precincts ang apektuhan sa mga aberya nga VCMs kag SD cards kag ginahibalo pa kon may mga presinto nga naka-eksperyensya sa mga kaanging aberya. Nibaluan umpisa Mayo 27, so umpisahan na ang dugang nga pagpanagtag.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37 sa aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal ay ganoon natin sa inyo sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi Lani, Gani. Lani, DK. Ano nga Sige, good morning. Bago lang sinya si Sir Ray. Okay na? Yes, Real Ray. Sige, Okay na. Winston Goles, Jeffrey Arcoyo, morning dira. Good morning. Kay amigo ko John Lastiere, good morning man. Marivic Villagrante. Good morning. Suzette Plumeda, classmate may aga. Che Zamora, another classmate. Ari pang classmate ko pagin ni principal man no. Good morning, gina-greet yang iya only brother si Fernando Nonoy Magtang. Happy birthday! Happy birthday! Anya sa radyo na sa pamati mo sa barangay na Pulis Bago City. Itamiyan ta ko sa radyo Si Nonoy Fernan Yes. Sige. Kag happy birthday Action Boy sa bata bala ni Action Fred kag ni Tita Jocelyn. Nga si Joy Rachel Grace Salanga kalukod na siya subong. Ano sa subong? May bana na siya kalukod. Yes. Happy birthday! Kagay Joy Rachel. Dennis Nuestro. Bisa Rachel Joy Rachel. Perfect. Si Action Fred pa. Ari man si Migo ta Melchor Melo Ara siya. Ay, good morning. Baka man sa mabugnaw nga aga naman niya. Kita mo lang. Kay Ma'am Luingda, good morning man. Sakit ang akon nga right knee. Ti kay inulan guro tawag sinagani. Nagtukar. Oo, nagtukar guro ang dapat magtukar. Nagtukar ang banda nga ara sa imo. Nagtukar ang banda nga ara sa imo kalawasan. Na. Oo. Kalay. Una ko sa daw ginakon ko na naman natulog. So una daw wala man na. Good morning man Action Boy kay Vicente Escobar dira sa may Moises Padilla. Mayang aga. Yes, good morning. Kag sa aton nga mga ka-action dira sa Kabankalan, good morning man kumusta ka mo dira? Kumusta ang chimpo dira? Kumusta ang Balo ka medyo sa sini nga malugar like for instance mga Kanduni, mga Inubaan, Sipalay. Kung na mo yung mga chimpo, mga ulan-ulan, may mga extra careful gid mga ka-action Especially sa mga kuan bala ng landslides. Ang landslide Action Boy halungan mo gidra ang hindi bala baskog man nga ulan, pinay pero sige-sige, wala gauntat. Tiga kuan na sa duta. Amat na siya. Ang landslides so halong kita mga ka-action Basta importante always halong gid. Yes.
Kag always pamati gid sa mga updates sa atong lakad sa panahon. Actually may ITCZ, no? Intertropical Convergence Zone man sa Mindanao. Muna sa ang rason sa pag-ulan-ulan naton diri sa aton lugar. Yes. Ining intertropical convergence. Why bagyo no? Why isang bagyo pa? No, why pa sa nag-develop into a storm? ITCZ maagi pa na sa gani guro sa may iban pa sa ginagyan. But ako may bumper siyang ginagyan. May kung level bla. From labi ko. ITCZ may mo siya nga ano doon. Do ITCZ lang ginawa siya, di ba? Di amo na sa rason sang pag-ulan-ulan subong no, aning intertropical convergence zone. So, atago naton wala pa sang bagyo. Kaya mga action tandaan basta mag-ulan masugna may bagyo. Bagyo dayon blaw no. Wala bagyo. Matik dayon bagyo. Hindi pwede nga sa ITCZ lang. Pero Check halong nyo man dra sa amon niya Facebook page kay nag-update kami dira. Si Manino yung Michael John season araman go pod sa aton. Good morning. Landa Maninoy Michael June P. Season. Kag kay Maninoy Renante de Sena. Good morning. Ay, Manda. yes. Mo, mga agad na. No? Bungga siya. Do ka sige siya tour. Naran man siya sa San Carlos. Subong liga dar siya si Palay. No, siya ang galibot-libot. Okay. Si Winston Goles, natamihan niya galukit kung si Gani, kag Dutchel sa Sisi. Ay, Diri sa kapihan sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Temprano pa ba? O Sisi baga pa ba galukit na? Do ka sa channel. So, Do ka wala ko gakaon kabati pa lang ko do gagyo-giyo nga kon siya. Away kakaon niya sang sisiyaw, talaba? Wala. Ay, sad. Pero kaagi na ko mas namian ko magkaon sang sisi kay gagmay lang saya. Nga? Gagmay lang siya, di ba? Sisi o gagmay na sisi mo. Makaya mo lang siya tabunan sang kanuon. Mo nang sila sisi kung gamay. Kung dako. Talaba kung daka. Kung dako. Talaba kung dako. Yes. Pero may araman dako nga sisi. Sisi man sa gyapon. Pero dako siya. Dako siya nga sisi. Sige. Pero mas naming sisi. Tayo ay doon na may araman namian niya sa katalaba. Yes. Pero kayo wala gid. Wala ko nagkakaon niya. Nga sila nga maka-stay ko kaon. Mga duwa lang guro, tatlo. Muna. Kaya hindi ko kauyo. Ako niya tag-isak balde. Kaya. Grabe, isa ka baldi. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Mas protektado. Hindi ako magano. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye balita international, nakahanda nga makigbulig ang Russia gud malikawan ang kabalaka sa food crisis. Ginpahag ni Russian President Vladimir Putin matabo lamang ini kung kakason na sa mga pungsod ang ginpapanaog nga sanction sa ila. Ini matapos ginakabig ni Putin nga politically motivated ang pagpanaog sa ila sa economic sanctions matapos nga atakehon nila ang Ukraine. Suno kay Putin kung i-lift o kung kakason ang sanctions sa ila, hiluway nga makalabay ang mga barko sa Ukraine kag ila man buksan ang humanitarian corridors. Madumduman nga madamo ang mga trigo sa Ukraine ang hindi makahulag padulong sa iba niya pungsod matapos balabagan sang Russia ang ila dungkaan. Sa balita negosyo naman, ginpahayag ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno nga ang Monetary Board mahimo mag-implementar sang isa pa ka 25 basis points hike sa benchmark rate sa ila sining meeting sa Hunyo bilang kabahin sa ila policy normalization. Ang BSP sining bulan nagpasaka sang interest rate sa 25 BPS sa 2.25%. Ang una nga pagsaka sa sulod ng 3 ka tuig para nga mapaghanagan ang nagasaka karon nga inflation. Si Diokno giningadlan bilang masunod nga Finance Secretary sa dalom sang incoming administration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagpahayag nga nagatuyo siya nga i-retain ang kalabanan nga mga undersecretaries subong man ang National Treasurer nga si Rosalia De Leon. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 35 centimos. Ang Singapore dollar 38 pesos kag 13 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 66 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, ginimitahan ni US President Joe Biden sa White House ang K-pop stars nga BTS sa masunod nga semana. Sunod sa White House, nasambit niya pagbisita sa grupo ang kabahin sa serye sa pagselebra sa Asian Americans Relations. Kalakip man diri ang pagtalakay sa pagkondenar sa mga nagaluntad nga racial discrimination. Ini matapos nga nagtaas ang anti-Asian sentiments kag violence sa panahon sa COVID-19 pandemic. Pati gayon ang pagatubangay sa US President kag mga grupo sa maabot iya nga Mayo 31.
Umpisa sa nagpungko sa pwesto si Biden sa 2020, padayon na ang iya pagpakig-angot sa mga bata nga celebrities kay social media influencers. Pila sa mga nakatubang na ni Biden ang Sunday Filipino-American pop singer Olivia Rodrigo kang grupo nga Jonas Brothers nga amo nag-promote sa COVID-19 vaccination. Sa balita sa sports, isa na lamang kadaog ang kinanglan sang Boston Celtics para nga magsaka sa NBA Finals. Pagkatapos nga liwat gin pierde ang Miami Heat sa Game 5 sang Eastern Conference Finals sa score nga 93-80. Ginpahayag nga wala pa lambot sang NBA Finals ang Celtics halin sa tuig 2010. Sa hampang kahapon na nag-upod ang puwersa sa offense ng Jaylen Brown nga may 25 puntos kag Jason Tatum nga nagdugang sang 22. Magluwas pa sa 12 ka rebounds kag 9 ka assist para mag-abanse sila sa ila serye sa 3 ka daog kag 2 ka pierde. Sa bahay naman sa Miami, nagpanguna si Bam Adebayo sa iya 18 puntos kag 10 ka rebounds. Kag si Gabe Vincent nga may dugang 15 puntos kag Jimmy Butler nga may 13 puntos. Sa record, ang Heat ay mayara lang sa 7 nga napasunod dalin sa 45 nila ka tira sa 3-point range. Ang Game 6 ay pag-iwahato naman sa Boston sa Sabado nga posible tapuson na sang Celtics ang best of 7 series. Balita espesyal! Energy! Action boy! Happy Friday! Happy Friday! Bisan Friday, wala Bisan ko gin Friday, for long. ha? Wala ko gin for long. Energy! Ay, Wala man. ko lang naginam muna kay maulanon nga daan. So, Maulanon, so dapat energetic gid. energetic gid. Yes, Nagudlang I paluya-luya agree. ta. Kaya basi ko magpaluya-luya ta. Magluya man sila. Oo, magluya man sila. So tamyawon ko lang on air action doors si Sige, Fernan go. Nonoy Magtang. Happy birthday karon nga adlaw halin sa imong nga sister. Happy birthday! Si Alegria Magtang Portal. Portal, Only brother niya lang ni si Fernan Nonoy Magtang. Ay, okay. Dira sa barangay Napoles, Baguio City. Sige. Happy birthday! Sa tanan niya may birthday today, Action Boy. Nag-celebrate. Happy birthday sa inyo. Kaya basi may nalimtan, tabala nga Gani, makilala. Tanga, hindi ta matamyo, ti magasunggod sila bala. Sila. Oo, Hindi mas na mahirap masunggod na. kay actually kita nang masunggod kay wala kita na invite. Amo na wala na tamyaw. Kaya na invite na. Ay, kala. Kaya kung invite na abot silingon na dumduman talaga hindi ma-invited kita mo. Ay. Kung may ma-invite hindi ka dumdum. Grabe ba, no? Oh, mo kami na yan. Ay, kala. By the way, action doors sa mga kakilala, baka mga himata na mga pariente, mga friends ni Maria Cecil Limtoga, magulang ni sa ni Mrs. nga nagtaliwan sa Mayo 20 ay lubong buwas nga adlaw. Las 2 pagkatapos ng las 2 nga misa dira sa simbahan bala sa Victor ako ng La Carlota, no. So ang bangkay ara subong sa Abbey Funeral Parlor dira sa may La Carlota City. So ang lubong buwas alas 2 may alas 2 pagkatapos alas 2 nga misa, no, sa La Carlota Catholic Church. Sige. Sige, good morning man kay Tito Awin Torres, Black Boy. Ari siya kuno sa balay nila sa Sumar. Okay. Oo. Good. Ti wayda tinola nga manok. Susuma. Asum-suma na. Namin Hindi na asa kay- sumag. Hindi asa tinulang manok. sumag. Kaya tinulang manok makadto ka. Siya makadude. Dulong niya. Dulong niya. Idulong niya. Kaya nakaintindi Alright? mo na sa nga may duty ka. Yes, nga may work. Lain. Ari naman siya subong sa sumag. O, saan o mo gusto haw? Ate. Sorry. Meron ka dasbong? Dason lang Kung makapuli kasi nubaan, kag magbalik ka bala Tito Awin. Ano ka din, nang rikta ka di sa station, kay mamahaw ta di sa imodal lang, nga tinola. Ipainit ta lang kay Chef Jom. Chef Jom. Chef Jom. M. Samoso, good morning dra. Attorney Dag Pandan, morning man. Yes, good morning. Sige. Okay? So, sige. So, diri kita sa aton nga balita, Special Action Boy. Ining mga bagay, Black Action Boy, nga dapat tandaan sa matuod nga nagapalangga. Right. Bongga! Bebe. Sino ni Action Eden na listening ko no si Ma'am Donasco. Ay, good morning, Ma'am Abigail Donasco. I miss you.
Ha? Dito ka daw yung lakit anay mo. Aso, Di ba? aso you miss Hindi her. pwede nga ma-miss ko siya. Dito ka daw yung lakit anay. Kasaba. Na, no ka man mo. Yato na dunas ko. Sige. How are you? Good morning. I'm fine, thank you. Good How are morning, you? Donasco. Hindi pwede na magsiling ko nga. Yato na dunas ko. How are you? I miss you. Siling na actually do amay ka ko. Good morning, da kay Ma'am Donasco. Kag sa tanan nga mga NOCPO, Personnel. police, personnel nato na Yes, boy. Maayong aga sa inyo. Okay? Morning Kay namin dugang ka pa din, para tingob. Charot lang. Sige. Kung sino pa makita iban nga ipatamyo, kung actually dugay-dugay naman. Si Ma'am Julie, kag si Sir Art, and si Ma'am Seychelle, and Janelle. Ma'am Janelle, mga ano ni sila, mga the barkads ni Action Eden. Okay. Sinang May Torre Blanca raman siya. Good morning. May, musta May? Okay lang. Nisan Baklibat na? siya kuno sa iya baligya to. Ha? Bakli siya sa iya baligya. Sa dina? Sa may sa lako nga mall malapit sa tubang sa Lagoon. Maano sa ano? Hindi mo mabaklan siya, baklan? Baklam siya sa iya nga mga baligya. Tubang sa Lagoon. Mga apparels. Tubang sa Lagoon? Sa likod sang Lagoon. Ara na da siya. Ano nga lang sa iya nga? Ano nga lang sa iya nga store da? Updan ta ka to karon. Hindi ko pa yamal updan ta ka. Yung para bakla ko. Na-shopping kita. Ma-shopping, mag-window shopping kita. Ay, muna sa window lang taga na. Or mo makal kita window. Makakita window. Pwede na? Pwede. Takot sa likod mo. Window shopping. Busi nang nag-shopping ka sang window. Di ba? Ha? Window shopping, busi nang nag-shopping ka sang window. Yung padalman mo gito. Sige, so diri kita sa atong balita Special Action Boy. Again, tong hambal ko nga mga bagay nga dapat andaan sa matuod nyo na palangga. Wala. So, una action boy, kung nagpromisa ka, tumanon mo. Yes, Promisa ka, nga, hindi mo siya pagbayaan. Hindi mo magbiyaan. Charot lang. Hindi lang mo na. Especially Black Action Boy, like, especially sa mga kids, Black Action Boy, na-apply nila sa mga kids nga may gina-promise ka bala sila, tapos hindi mo matuman. Bala, hindi mo lang na makita, pero may kalain na sila sang buot sa imo. Madala na nila pagdako nila. Kita mo si Action Fred na liga tapos sa meeting niya para ihapit ko na isa kwan kung ahon niya mabakal ko na ito lulipap ko kaya nagpromisa ko to sa apo kong dala sa lulipap. Tayo mo na ya mo nang matuod nga nagapalangga si Action Fred. Ni ko da mo sa lulipap dalom gani do na. Kalai. Apo mo pa? Apo pa. Perfect. Amo na sa importante da nga you keep your promises. Yes. Kay promise. Sala na yang ginasiling sa iban nga promises are made to be broken sa dili yaman. Sino na yan? Kaya Action Boy, kung nag-promise ka, may trust na ginahatag sa imo ang isang tao. Pagsalig. Balo ka, you must be true to your word. Palabra di honor. Palabra di honor. Yes. Okay. Magsiling ka muna, magpromisa, kaya mo especially na-apply mo siya Action Boy sa pagbayad sa utang. Di ba, promise, bayaran ko na sa katapusan. Katapusan sa mundo, galing. Wala rin naman sa katapusan sa bulan. Pwede ko ako lang, bayaran ko na sa katapusan. Klaruan nga dahil ko katapusan sa bulan o katapusan sa mundo. Kaya amo na ko na yan, mga muna. Bayaran lang tapos bulan. Tapos bulan pila ka bulan ang natapos? Wala pagli. Huwag ko gali ka balo kung saan nga tapos bulan ang namin niya. Ang problema, mag-isa kayo, huwag mo gina-clear bala kung saan nga tapos bulan. Pag sila sa mo, bayaran ko na tapos bulan. Huwag yaman din klaro, abi kung saan nga tapos bulan. Or may katapusan lang bulan. Ako lang kinasabag ni Isam sila may ko kada, bayaran ko na tapos bulan. Magdeklara bi karong presidente nga hindi way katapusan ng bulan. Wala. Hindi ko magdeklara bi presidente nga by the power vested upon me as your president, I hereby declare nga the month will not end. Ay, di ka sa magbayad mo na sa akon. Yun naman ito kalayo gani. Mas malayo ang posibilidad nga bayaran mo ko. May hugot na naman si Action Boy. Mas layo ang posibilidad nga bayaran mo ko Mas layo na lang niya ako, may posibilidad pa na Ano lang ito yung nag-promissory notes ako si Sheila? Email pa. May ina na ito si Sheila. Dasun naman siya tamyaw mo na. May promissory note with sign. Ano yung lang mas lisa nga,
Ano gani buwas, masabat isang wibes ning ko nga nang okay na isang wibes, may problema. Madayon gid matang wibes. Bas si Gulpi magdeklara kon presidente nga laktaw ta na yung Biyernes direct. Wala. Doon hindi na mo. Hindi na yan, no? Aha. Hindi na yan to all the Filipino people. Uy, di na kulata sa Pilipinas. Let us skip Thursday. Let's go straight to Friday. Next week na lang. Ay, kalay. Hindi na. May hugot. Si Christopher, galing nga husband ni Action Ann. Christopher wala siya ako Lisay. naka-promise. Correct. Tiyan mo ng Mayo. Amo nang namin. Kaya sila ni Dennis, promises is the best policy. Sige, hagi Dennis. Epekto na ni Dennis ang pagkalamatay isang yang isda. Okay na siya, Dennis. Okay. So, hindi ka muna yan magpati. So, sila nga, promises are made to be broken. Yes. Ay, ginatuman, gina siya yan. Correct. Okay? Promises are made to be fulfilled. Amo na siya dapat. Amo na siya dapat. Okay? So, next action boy, ikaduwa, kung ginapamangkot ka, magsabat ka nga wala sang kaakig. Sample? Nakakaong ka na. Wala pa! Wala, charot lang. Kaya kig ka. Kaya kig ka, charot lang. Kaong ka na. Nagutom ka? Bisan, Kakaon ka na? Napa, kita mo na palang lapsi na tadi na. Wala ka nagluto. Mamangkot ka pa. Ano pang kaon? Mas di kayo ka nagluto. Timi, matasun mo sa mga akig sa mo. Wala. Di malay mo ba may ginaubra siya ya. So, mo na bala, yung chindiyo, no bala, mga bagay-bagay, antis ka magbuya sa matinaga, bala. Nga mga akig ka dahil nga ikaw daga swimming ka malang balahaw. Swimming ka tapos pagpuli mo. May backstory. Wow, ka pa na may mga butterfly ka ba? Tapos pagpuli mo akig ka kay wala sa pagkaon. Ti nga akig ka to, ti wala ka baluyang imot yung nga asawa, ti or partner, ti yaga baka panglaba. Or ti hindi na siya maka tanan-tanan ubra yan na. Ikaw ya akig ka sula ka pa may ginamot. Ay, lain. Marami buno. Tanahon ta pila kadlaw kung makapamana ka mo eh. Wala. Tanahon ta pila kadlaw kung makapamana ka mo. Tanahon ta. So, next action boy, ikatatlo, magpasaylo ka nga wala sang ginapangayo nga kabaylo. Oo, di ba? Forgive without any consideration. Without asking any consideration. Yes. Hindi kay, sige, patawad ta ka, pero... Pasinsaon ta ka, pero palama ko da. Pasinsaon ta ka, pero palama ko da. Nagbayad sa siniko. Hindi pili na. Tuwaron ta ka, bakli ko, bag. Ano? Bag. Ito kay Dorel ko. Meron di. Pwede 2 gives. Nga pasinsaon ta ka, pero bakli ko bag. Hindi gusto ka nga bag. Wala. Pero, so why na forgive without any consideration? No. And forget. Oo, and forget. Kaya hindi ka nga nagpatawad. Hindi na pwede. Meron pa rin kung ano sa statement nga napatawad ta ka pero hindi ko malimtan hinimo mo sa akon. It's not forgiveness. Yes, but sila wala ka purely ka nag-forgive. Kaya nga true forgiveness is you forget everything. Yes, correct. Ang nahimo niya sala, you forget it. Kag sa imo man na action boy nga sa imo man nga own nga katawhayan sa ngulo mo pala nga magano ka. Kaya kung hindi ka mag-forget, ikaw man ang gagabaders na. Ikaw na ang Kasi ako kung hindi forgive mo na kanina, forgive mo naman ko to ya. Okay na kuya, ikaw yan hindi kayo malipat. Kung hindi kayo na-bader ka na yan, why na yan? Correct. So, forgive and forget. Kita ka na sa pelikula so nga forgive and forget? Wala ko kita. Mayroon na so na forgive and forget. Sharon Cuneta. Sharon Cuneta. Kaya Santiago, bla mo, I don't know. Sige. Okay? Ikaw ba action boy? Mo maglataw? Sige. Okay lang. Tapos ikaw ba action boy? Uy, ikaw ba action boy nagasalig? Nagasalig kay sa tao nga. Kaya kung wala ka nagasalig, buti sila wala ka nagapalangga. Trust. So, mga nag-autang mo, sa ligan mo na. Sa ligan mo na sila ng isang bayad. Sa ligan mo na dahil silang bayad. Ay, kalain. Mga ka-action, kung mag-utang ka, mag-action boy, okay lang siya hindi ka mong bayad. Kaya gasalig na siya nga daan. Hindi ka mong tama to namin. Okay, so ika-5 action boy, maghatag sa, kung kapag magbigay ng tama. But sila kung hindi kulang, hindi sobra. Especially sa pagpalangga. Okay, muna siya. Hindi magpasubra.
Di ba pa sobra kay ang tuman bala action boy na makakuga man. Sobrang pagpalangga makakuga man. Diba? Ang sobrang pagpalangga makakuha man sa nang daw ginapuga-punga man ang ginapalangga mo kung sobrang pagpalangga. Punga. Sakta man tama lang. Si Action Eden, kagila, ito lang sa hamba na ito nga promises are made to be broken. Hambaya, if it's broken, it's not a promise. It's not a promise. Correct. It's a pasalig. It's a pasalig. It's a pasalig na siya. Pasalig naman, nga wala tupa. Muna siya. Okay. Kaya ang promises are made to be fulfilled. Yes, naman na siya dapat. So kung hindi na sa ma-fulfill, hindi na sa promise. Yes, because Pasalig na promises siya. is the best Policy. And promises is next to cleanliness. Ano na yan? Hindi, sige na mo. Kalayo ako. Kalayo. So, alang-alang na kita sa atong panahon mga ka-aksyon. Good morning na kay Miles Verano, Lucrecia Gabo Bugna, Ginalyn Libuon Iroho, kag kay Vina Rectra Dila. Kanyo ni Vina Dila Rectra. Ano man? Good morning na kuno kag belated happy birthday sa apo nga si Chase Martin Lobaton. Siling ni Dennis correct, Sheena. Correct. Mas maayo nga iubrahon mo kay improvisa mo hambal ni Christopher. Okay, Chrissy. Okay, toto ninyo. Standby na kita sa Action Hotline. With Action Art Tayhopon, ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Action Radio.